Matapos ang nangin madinilagon nga hampang sa badminton competition sa palarong pambansa 2025, balik sa training ang Kadisnon Shuttlers para sa natalana nga ASEAN Juniors Championship kag World Juniors Championship. Aton kilalahon ang gold kag silver medalist nga nagtiglawas sa Western Visayas sa national competition sa sining episode sang Bida sang Liga. Pila lang kaadlaw matapos ang palarong pabansa sa Ilocos Norte, balik na galayon sa training kag hampang ang gold medalist nga si Lovic Javier kag silver medalist nga si Chris Ivan Dusano para sa ASEAN Juniors Championship qualifiers. Sanday Javier kag Dusano nalunsay taga Cadiz City ang naghandom nga makahampang para sa natalana nga international competition sa Indonesia sa madason nga bulan. Ang ginabutan ko gid sa akong na sir nga amon na ni kag ginakapitan ko ang tanan chance kag mga sakripisyo namon sir biskan may pressure gid dili ko gid mag-focus salig sa team kag ihatag ang tanan. Paminsar ko man nga hindi lang ini para sa akon kundi para sa pamilya, eskwelahan kag mga coaches sir kag lugar nga gina-represent ko. Ginsilin ni Coach Jordan Sun nga amo man ang nagaserbe nga trainer sang Kadisnon Shuttlers sa idalom sang Jaguars Badminton Academy ang nagapati nga dako ang potensyal nanday Lovic kag Ivan nga makadaog batok sa mga ginakabig powerhouse teams sa Asia. Pag nakahampang na ni sa last year, may nakahampang na ni sila sa Malaysia, Indonesia, Vietnam, kag in fact nakalabot ni si Lovic sa China. Ang program sang aton nga LGU under sa aton nga Mayor Salvador G. Escalante Jr. is that gisustain namon ang grassroots sang Cadiz City, no? That is precisely why sa akon nga interview before, ginapanawagan ko gid nga ang aton nga tsansa kag pag-asa sa sports in all sports ara gid sa grassroots program. Precisely nga kinahanglan may ara kita sang aton nga mga summer sports clinic kita sa kami sa Cadiz may ara di kami yearly nga ginapatingayon sa sining nga mga programa. Si Lovic nga grade 12 student ang nag-qualify na sadto sa tournament. Handom niya nga makakuha sa medalya para sa pungsod kag pamilya. Ginandom ko lang sir, wala na ibang sir kundi makatapos. Tapos pila sir. Gigamit ko ang badminton sir, hindi lang sa sports lang kundi sa makabulig sa akong pag-eskwela sir, makabulig may kay mama nga duway na sa bayan nila sir. Kasubong man sini ang tuyo ni Ivan nga porsigido nga madala ang kadalagan sa ilang nga pagpauli. Bali ginagamit ko ni gali ang sports kay para gusto ko kung makagraduate ko gusto ko masuli sa Air Force. Si Lovic kag Ivan ang pareho man nga nagcompete batok sa isa kag isa sa Men's Badminton Singles Secondary Championship sa palarong pambansa 2025. Makabig isa ka historic feat hindi lang para sa ilang duwa kundi para sa Cadiz City nga sarang mangin badminton haven sa pungsod. In my 5 years, makahambal ko nga may satisfaction and at the same time fulfillment that we're very thankful gid sang tanan nga mga sporta. Kag kung ano ang amon ginadto forward for the next 5 years, 10 years maybe, I do not know. Pero ang aton nga grassroots is very very strong. May mga nagasunod na to nga mga players nga makasustain sa sini nga ranking. Para sa Ginoo, ginadedicate ko gid sa Ginoo nga ako ng pang sir as well. Sa parents ko sir, especially kay mama. Tapos sa mga coaches ko sir, kay kung wala sila, wala man ko to, sila gid nagdulig sa akon para malambot ko tanan. Sila nag-push sa akon nga kaya tanan. Salamat ko especially kay Coach Jordan, Coach Ernesto, Coach Christian Pablo. Bilang mga student-athlete, pareho nga nagtinguha sa pag-eskwela kag hampang sanday Lovic kag Ivan para lang makatapos sa pag-eskwela sa handuman nga makabulig sa ila pamilya. Madamo pa sa mga Kadisnon Shuttlers ang nagasunod sa ila. Kasubong na lamang nanday Teo Jude Depositar kag Joshua Layaw nga nakakuha man sang silver medal sa Badminton Doubles Elementary Boys category. Kag Blessy May Villaflor upod kay Adriana Madison Balista nga naging bronze medalist sa Badminton Doubles Elementary Girls category sa palarong pambansa. Ma-advise ko lang ulit sila sir, na train hard, especially hindi gid malipat sa malipat pangayo kay Lord na wisdom amo na ka digit magdako ang ulo kung na na-achieve mo, biyambo lang dyan.
Ang Kadisnon Shuttlers ang kabahin sa magabaton sang cash incentives halin sa Negros Occidental Provincial Government. Sila ang natalana pa nga magahampang para sa World Juniors Championship Qualifiers nga pagapatigayunon sa pungsod India. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksiyan nato na mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalaan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legend sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.